Ginatahag niya ay Vice President Leni Robredo kag subong Naga City Mayor nga hindi pagdalon ni President Ferdinand Marcos Jr. ang istorya politika sa iya pagbisita subong adlaw sa Naga. Ginalauman nga magakita na ang duha subong nga weekend para sa implementasyon sang Oplan kontra baha sa Naga City, Camarines Sur. Naibaluan nga nagtuhawang posibleng alyansa sa tunga ni Marcos kag Robredo halin sang ginanunsyo ang ilang nga meeting subong nga adlaw. Sunuman kay Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro, ang nakaschedule nga pagbisita ni Marcos sa Naga City subong may kaangtanan sa mga tikang sang gobyerno batok sa pagbaha. Suno pa kay Castro, hindi pa politika kag tuman pa kalayo ang eleksyon. Nagpanawagan man ang Malacañang sa publiko nga untatan na ang magahod nga mga espekulasyon sa politika bangod naga-focus o kung nagatutok ang mga opisyal sa ila tagsa ka mga trabaho agud hindi ang mga ini ma-distract sa tagsa nila ka mga obligasyon. Wala po kasi talaga na pag-uusapan tungkol sa pangangampanya o kung sino man ang magiging kandidato sa 2028. Hindi pa po kasi panahon ngayon, napakaaga po pa kasi para tayo mag-announce na ikay tatakbo o hindi. Napakaaga para mamulitika. Ang dami pong dapat na ayusin sa bansa natin. Maraming dapat na ayusin na interes ng ating mga kababayan. So, masyadong maaga ang pag-usapan kung sinong tatakbo sa 2028. Si Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro, ginatag naman ni Robredo nga malayo pa sa iya nga pinsar ang politika bangod nga nagatutok siya subong sa mga problema sang iya syudad. Ini nga statement ni Robredo ang kasunod man sang mga espekulasyon nga siya ang magkasumpong ni Vice President Sara Duterte sa presidential election sa 2028. Payag sinituman pa kalayo ang eleksyon kag wala pa gani siya nagkaisa ka tuig sa iya posisyon kag sa iya obligasyon sa iya nga syudad. Sang Miyerkules ang gindeklarar ni Duterte ang iya presidential bid. Akumpuang sa politika. In fact, lahat tayo pa ng eleksyon. Sa akin, focus ako sa trabaho ko ngayon. Wala akumpuang sa politika. In fact, halos lahat na invitation sa akin outside Naga, nagre-regrets kami kasi mauubos yung oras ko. Ang tinatanggap ko lang ngayon na invitations outside Naga kung konektado sa Naga. Yung mga tinatanggap namin na invitations, partners na meron mga programs dito sa Naga, yung mga national events na kasali yung Naga. Outside of that, hindi kami tumatanggap ng invitation.